Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay base sa ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos only. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase do? Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila,
Madisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
benefits tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain. Action Radio Philippine Standard Time las 4:19 na bugtaw-bugtaw ron Sabado Baporte ginutok naman karon ang pila ka mga ilimnan kalingawan sa Mascara Festival Porte ang traffic ka galing ang pila naton ka mga negosyante ga panawagan do pierde ko no lang taon ta na karon itagaan ta na igtalupangod karon sa ikaduha nga hutong sa ngaton pagpangalagad alas 6:30 karon mag-ulo adlaw bakadasig sang mga inadlaw si 71 ka adlaw na lang Paskuana, 78 días na lang ang nabilin, saylo na kita sa tuig 2023. Aber, kamusta ang rinagumba kagabi sa pila ka mga dalanon, pila ka mga binyo sa diing ginahiwat ang maskara. Ang palibot sang syudad sa Bacolod, ang mga merkado, biyahe kag iban pa. Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Action Alvin Graba. Action Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Madulom nga kagabihon, madulom nga kaagahon Action Fred, no? Sa aton sini nga mga kauturan bilugining Bacolod ang Porte nga pagkalawig nga brownout, no? Grabe gini Action Fred kay ari kita dia diri Action Fred sa may barangay 35 sa may Purok Malipayon sa ila sining reclamation area. Tawag nila diri Action Fred ang Seneco Reclamation Substation, no? Diri na tabo Action Fred, if you may remember kaginasang kagahon alauna pasado. Grabe itong rinagumba naglinupok diri man Action Fred sa area sa barangay 35 because may mga linya diri sa area sa reclamation o kung ginatawag nila diri iyang Seneco Reclamation Substation. Amo ni Action Fred ang lupok na kadina nagtuga sang Lapnagon brownout diri sa syudad sang Bacolod. Actually hindi din guro ni brownout sa bilog nga Bacolod kundi may iban pa nga lugar kay subong sini ginakayo sang pila naton nga mga miyembro sang Seneco. Si Sir, isa sa mga pumuluyo Action Fred diri sa syudad sa Bacolod tupad ng gate sa sininga substation. Sir, atubang rather, no? Atubang Action Fred sa sininga substation. Sir, mga nanong oras mo gidyang nabatian ang ining maggrabe nga lupok? Mga alauna pasado, bro. Oo. Ano ni mga linok pa ni isa ka lupok o kun Lawig lang ito, gabi narak-barak lang nga grabe yung kalayo, doon din nagsindihan. Hindi mo matulog kay silaw-silaw mo. Oo. Ano ni napukaw gitay mo? Karantaran eh. Pangakop mga kabataan eh, kasi sunog kay wire. Ano nga wire na nakita mo diri? Hindi transformer, hindi transformer, kundi ang mga wire. Wire ka, SM SM nga linya mo to na mga sunog na tanan no, yan ka SM. Ang gasupply sa SM lang. Sige sir, ang sabi nyo kagina, sa pagpati nyo sunog may tabo. Oo, kibot kami mo, abi naman sunog. Oo, kung makitan mo, grabe man ang aso kagina sir. Oo Hindi mo, ara sa likod ng tambag na blong. Amo na dang yakay mga transformer kagrinya pa kadto sa ila to. Amo na dang mga sunog. Oo, mga wire ko lang upot na. Action Fred, no? Action Alvin? Yes, sir. Kamusta na ang pila naton ka mga trabahante sa Seneco ara na da? Yes, Action Fred, no? Ari naman diri Action Fred ang pila ka mga trabahante na sang Seneco, especially ang ila siningan sa maintenance.
I think ari man diri sa iti engineer, kita mo action friends sa aton sini nga live. May mga empleyado. Sa mga empleyado na nagakayod ano, subong. Oo, sir, mga empleyado na, sir. Kaya ang istorya nato action friend, amuni ang gwardiya sa assigned diri sa Seneco Reclamation Substation. Sir, pila ka mga gwardiya kagina, sir? Bali, ako lang din isa gwardiya, isa ka tinder. Bali, ang upod ko da, electrician siya mong, bali tinder siya. Bali, dua kami da tao sa sulod. Ano kitong plastada kagina, sir? Nga naglinupok kiniya. Bali, ko piyada mo lang pag-upok ng isang transformer niyo, ang may poste da. Tibot mo kami nga nagkalayo na mo. Kaya mo nga, bali, wala na kami aga lote. Ganun kami na dinalagan na kami. Tungkol na grabing kalayo mo. Ang ining nagkalayo ni, amo ning sa likod sining sambag nga ginambal sa iban nga pumuloy diri. Amo na siya, balik connection sa sang iya ka SM. Amo nang ga-connect. Magluwas diri sir ang nag-connect sa SM ni ang bilog gidi nga pakulod ang brownout sir. Bilog na pakulod. Okay, magluwas may mga ibang nga mga lugar nga posible base brownout o apektado sini sir. Ang ano ko lang sir, do pitado sir, amo nang ambal sa mga engineer. Pitado gid ang iban nga lugar. May iban nga lugar. Sinong engineer ang ara sa karon? Atong sa babaw sir, saka sa may propose niyo. Amo nang si engineer. Si engineer Doka. Si engineer Doka syempre do saka gid sa may sining dako nga anong tawag ta sina sir? Ang building nga inang ginakayo doon puro transformer no? Ano sa iya ka substation sa okay, action friend saka gid saya kay gina-check nila action friend. Nanton ta gid kay ginamuno nila nga dako nga linya sang kuryente nga ga-connect sa SM amo ni action friend ang lupok kagina nga nagtuga sa ginasod-asod man nga mga lupok. Sir, mga pila ka segundos nga pag-lupanay kagina? So, mga 10, 20, 20 si ano ba 20 segundos. Segundos? Mga 20 seconds action na Fred. Sir, ano nga rin nga ta, sir? SG Galido, sir. Security guard Galido. First name mo gani Galido? Anthony Galido. Si security guard Anthony Galido, sir. Thank you, sir. Salamat, sir. Action Alvin. Yes, sir. Ang iban sinakaroon na patawgan tag Seneco para kumpirmado gid. Yes, action Fred, no? Para matawgan taman ang Seneco. Kay ari kita ya diri dampi sa Purok Malipayon, barangay 35 action Fred. Diri gid mismo no ang lugar sa sining brownout. Amang diri lang ang may suga dampi action Fred. Pero kung lantawon mo na ang palibot, digum-dulom na action Fred no. Kay ginasubay namon ni Ado ni action ninyo. And in fact paglibot namon halin sa pagkanto sa merkado, sa Burgos, sa Libertad, kag halos ang palibot ligom dulom gid ang syudad sa Bacolod after sa ginaligar nga naglupok ang porsyon diri sa may substation action Fred. So para man pinaka mga sitwasyon diri man sa area sa Purok Malipayon barangay 35 diri sa syudad sang Bacolod ang observations sang patrol ginadulong sa inyo sang Sandon Plaza Urban Coffee Mix. Amo ni ang kape nga
Ninyo Bugina, ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29 na. Malawig-lawig ang brownout kay nagsinagabong gali dira sa may reclamation area. So kon ang bilog nga Bacolod inigo, ambot silingonte, temprano pa nagpalauli ang pila naton ka mga kauturan bangod Mascara Subong. Medyo wala maulumpawan ang income sang pila naton ka mga kauturan. Puerte, no? Basta gani, dulom ng paghambalan ang tanan-tanan may perwisyo gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29 na. Ba si Doy Arthur unagid siya sa linyada. Si Jinky de Alagdon, happy Saturday ko no. Morning kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo, Kagdokmat Mayo, si Mama Lulitia de Alagdon, Papa Joe de Alagdon, Alma Oligon, Noel Amar, kag MJ Season. Sige, nagatamyaw siya. Halin sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, ang nagatamyaw halin man sa Arizona, USA. Sige. Si April Len Riz, good morning. May lang nya brown out, sir ba? Oo, nya apat gid ka oras ba? Tiyo, halin sang kagahon eh. Kay Jore Montiliano mayong aga, puerte kalawig nga brownout. Kay Junalyn Ninyal Dick Repito, tamyaw ko kay RR Jojoy kag Edgar Sipeda, Julio Siles, John Dexter, Kate Macaryula, Karen Guzman, Lager Diquilla, adlaw-adlaw, nagamonitor sa Aksyon Radio. Kay Dante Makilan, good morning. Kay Renato Tanwan, morning. Watching live sa Hacienda Josepa Isabela. Good morning kuno kay Brad Mating, Nipales kag Rodrigo Tagay Alyarces. Kay Lorna Tabaha Habagat, good morning. Morning alin sa Kabangkalan kuno. Si Martin Aliling, ara man siya. Si Hel Lucina, tamyaw ko Mama Jima, kag utod ko si Les Lucina, kabilog nga pamilya Lucina. Sige, nagamonitor sa Bago. Si Elvira Hilogo Araman, si Cresilda Balindis Iman, good morning sa imo. Kay Toto Alarcon Aranita, good morning man. Upod-upod lang kita kon kagahon na. Si Judge Snap Jabanti gabugtaw na ni. Si Betty Lau sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos kag Bob Rancia, good morning. Si Toto Raul Alibugada, galadlad ka mamahaw mo. Kay Roy Marino. Kay Pare Remias Arroyo. Kay Joseng Tupas na. Sang Purok Mabinuligon 2, Barangay Sumag. Kay Ana Diaz, sang Purok Balulan Bago. Good morning. Kay classmate ko, Efren Pompirada, kag Nets Alarcon. Good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:32. Sabado subong, wala sang libre nga medical check-up kag wala sang libre nga konsultasyon pero abierto ang life extension. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Pwede tido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
ang ilang nangarap lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang inhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal simpul kay ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo mga duwan muna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangas ang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, pagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa ito sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kun larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kun pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kun mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 4:38 na. Ga rinagumba sinining nga bagyo, pero daw wala matulutandog ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. May jutay nga pagtulo-tulo sa ulan
Wala maupangan ang kahiwatan pero sa brownout kay nasang kagahon nati. Ligom dulom gid ang bilog nga syudad sang Bacolod. Brownout ang katapat ya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na. Wala ko na ba siya na panawagan nga mag-resign sa pwesto si Justice Secretary Crispin Remulla ini matapos maristo ang bata ni Remulla nga si Juanito Jose Diaz Remulla sa Las Piñas na kuwaan halos 1 kilo high grade nga marijuana. Bisan si Presidente Bongbong Marcos, siling niya sa ulihin na lang pwede ipanawagan na pag-resign sa pwesto kung hindi na maayo ang pagtrabaho ni Remulla. Kay suno kay Presidente Bongbong Marcos sa matuod lang maayong pagtrabaho ni Remulla bilang tiglikom sang Department of Justice. Naibalaan niya karon sa Geneva, Switzerland si Remulla kag napaabot magapauli sa Pilipinas. Puerte man no. Amo lang ugaling ina medyo dako nga kahuyanan sa pamilya. Amak mo Justice Secretary ka. Pagkatapos ang anak mo nadakpan niya droga. Ambot silingon na daw base kon nasubrahan guro sa mani ang pila naton ka mga kauturan gabisyo gamit ang droga. Ugaling siling ni Presidente Bongbong Marcos, maayo mag-serbisyo, maayo ang trabaho ni Justice Secretary Crispin Remulla. Nga pag-abot sa tiyon nga hindi mayong trabaho pwede nga kakason sa pwesto. Pero subong maayo ang iya sini performance bilang Justice Secretary. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ako si Manuel Said. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay sa Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TV aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas ng monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital. Masunod nga semana, ginateleskopyo naman nga posible taas presyo sang gatong. Ginabulubanta nila, posible masaka naman ang diesel 2 ka pisos kada litro. Nagligad ako dako to, arangkada sang diesel. Sige sa saka nga saka, gasulod sa bulan sang Disyembre, tigtulugnaw. Amo na nga portik bakal to. Grabe to ang paggamit sang heater sa iban nga kapungsuran. Demand kayo. Amo na siya nga porte ang ibwal sang presyo sang diesel. Balanta na. Sa Domingo, buwas nga adlaw, kung may paghulag man ang presyo sang gasolina kag kerosene. Porte. Kung sumaka sa asod-asod dalag ko, kung magnubo siya, medyo gamay-gamay lang. Tiyan mo na subong nga daw kabudlay, no? Hindi man naton masaway na, kay man may kaugalingon sila nga ginabasihan nga laye. Laye man gani, sang pungsod Pilipinas. So, wala kita mahimo, nga lang kita, ka magpaputi-puti sa aton kalimutaw, kay ang nagakuting-kuting sang presyo sa pangkalibutanon nga merkado, amo ina ang mga nagaprodukto. Kay may ara kita oil deregulation law, nga kita man na nagimo sang amo nga laye, nga tagaan sila poder, nga sila ang pasaka panubo sang presyo sang gatong. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:53 na. Ano ni kay Sweet Lady sa Riyadh, Saudi, good morning. Sakto ni? Okay. Kay Kaminso Siason Biboso, tamyaw ko na Mando Duday Jerma, kag Manong Jerly Elmer, adlaw-adlaw ko no, naga-monitor gid. Kay April Joy Marhin Pasamante, good morning. Kay Julpa Caritatibo, tamyaw ko Rolando Kulot Caritatibo, Bindol Family. Clint Cyrus Galas ang Barangay Robles, La Castillana.
si Junalyn Ninyal Di Kirpito, morning kuno kay Ma'am Wilma Napunan Villanueva, Bilyo, Gamilong Napunan Galido, kag si Pida Sagin Torilan, nagapangape. Sige, good morning na sa inyo. Si Milili Uligo, Tamyaw Yabanisa, kag Doc Matmayo, Jinke Di Alagdon, Noel Amar, Alex Muntisa, kag Boss Lito Baba. Si Delia Liabe, Aresya, gamonitor sa Charito Heights, Barangay Granada. Si Imbong Jucampo sa Maaw, naga-monitor man sa sining nga mga tinion. Nira kay Philip Bilisa sa Murcia, kamusta? Si Pare Kinit Pabon, wala kami kita na idugay na. Kay Barbinsi, kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurillaga Bugtaw na ni. Si Richard kag Totobino sa Barangay 4. Si Pareng Istoy Querido, kamusta ga? Walking ka na? Bangon mas temprano kag mag-walking para mapagsik ang kalawasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Ay labay man ang akon nanawagan gali sa aton mga kauturan nga malabutad sa aton signal ang Departamento sang Ikaayong Lawas na nawagan paandam sa bilog nga pungsod batok sa Tipdas. Porting Tipdas subong. So halong amo ina ang paandam sang Departamento sang Ikaayong Lawas. Ariglado man, sige kay Sikel Mateo Dublas, shout out sa Marble South, Cotabato. Basi primo ko dan haliko, aga pa siya. Primo, good morning. Kay Ray Carbaquel, good morning man. Tamiyaw happy birthday kay Nanay Teresa Bautista, sang Purok Baho, Bago City. Panamyaw halin kay Joy. Salamat gid. O sige, happy birthday lang. May lang nga pagsulog si mo kadlawan karon nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Kung ano man ang ginhambal sa natungdan, wala kahigdanan ang tagdumalahan. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang
Ang timbangan sa katarungan, wala nagakaturog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundo nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang las 5:01 na. Brown out na sa inyo. Abe, kulukingki lang anay kamo kag mag-inom kape. Kon kape ang paghambalan, Dr. Alfred's Green Coffee with stevia extract ang aton rekomendasyon. Gapangapi ng bugos nga pamilya, healthy pa kamo. Kabalo bala kamo nga inigin research sang mga sayantipiko dito sa Estados Unidos. Dito lang nadiskubrihan nga kung berde pang kape, porte ka powerful sang iya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sa mangustin kag stevia extract. Ang manami kay ludid siya sang phytonutrients. Nagabulig sa tinlo sa aton kolon na panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinlo ng aton kolon, malayo kita sa masakit. May mga utog kita 2, 3, 4 kadlaw, hindi pa makapagwa sa gigko. Hindi na inamayo para sa aton lawas. Ang aton rekomendasyon, pangapi kamo sa aga gamit ang salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante,
may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakina. Balita daton sa porsa sang aton kapulisan, 4,584 kabakolinyos wala pa makaparenyo sang ila firearms license suno sa Firearms and Explosive Section sang Bacolod City Police Office. Police Balita. Detalye pod kay Aksyon Eric Magmanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report ka sa Bacolod City Police Office, 4,584 kababacoleños ang wala pa makaparinyo sa ilang nga firearms license. Ini ang nakuha nga data sa Action Radio sa Bacolod City Police Office, Firearms and Explosive Section. Dara, Action Fred, sa 4,584 ang 1,774 nga nagaprocess sang ila sa firearms license. Ang Bacolod City Police Office nagapatigayon sang house-to-house campaign sa diin 4,643 ka mga individual ang ilang ginpahibalo pagi sa Oplan Katok nga wala pa makaparenyo sa ila sa nga firearms license. Ginpahayag naman ni Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir nga posible aprobahan sa Kamkrami ang gun ban para sa Mascara Festival sa masunod nga simana. Ang effectivities ito ko in case ma-approve do sa 17 bala, di lagi ko sure no, basta ang letter to do 17 to 23. Hopefully masimabot naman, manugabot naman to sir. Anyway sir, sa wala pa nang abot na sir ang gun ban sa Bacolod, ang celebration, tanda wala gimata sir sang incident involving firearms eh. So far wala pa man sir, we hope na maintain na basta matapos. Sir, sa mga gun owners naton, gun holders naton, anong panugyan mo sa ila sir? Yes, oo, may eltap karaban man tas ang digan nga adlaw sa 2 days sa Mascara Festival, damo man to nag-appeal for renewal, no? So kung kay wala pa man tagan ban, pwede lang nga, hindi lang taboy talaga may dadala sa mga firearms, no? Diba, si talagang pag-effect sa gun ban bala, matakpan ka mo, so sa avoid lang nga. Kag kita sir sa Bacolod alone sa local, ti sir tingaton nga Oplan Katok sige-sige na. Oo, sige-sige na sir, sige-sige na. Action Fred, si Bacolod City Director Police Colonel Tomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Action Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:06 na. Si Melvin Piñapel upod na sa aton, si Bobilito Fernandez. Good morning. Tamyaw ko no, yabyan si Builder sa Sinda Lauron. Kayo si mong Kaltorilla, monitor sa Binalbagan. Kay Annalyn Hadimbog. Sakto ni pag-pronounce sa ngalan mo. O, tamyaw taga Bacolod ko no, from Canada. May brown out pa da? Just wondering. Mansilingan area, affected ba? Puerte. Kay Banisa Mayo ba, Biyernes dito sa ila. Hapon dito sa ila. Oy, it was snowing kay na naman. Watching live diri, naga-travel siya pod sa mga titas niya. Sige, salamat gid. Okay, great weekend kag enjoy Mascara. Sige, from Minnesota State, USA. Kay Aysen Panganiban, ginatamyaw ko akon Papa Jerry kag Mama Heidi nga aga pagabugtaw. Si Manjo Arniho, ligotamyaw ka Diana Villanueva sang Hisusa Heights, Estepania. Kay Toto Balulot da, good morning. May lang nga pag-monitor. Sige. Ang pila naton ka mga kauturan dira sa Gimaras. Good morning ko no. May lang nga pag-monitor. Morning, advance Merry Christmas. Tamyaw ko asawa ko, si Gina Toribio Panes, kag bata ko nga si Ila Jen Panes, sa ilang adwa dira sa Hacienda San Isidro. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Balik ako pagkatapos ini. Arthritis. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na kasi sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin, Miss Pat? Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid ka mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Pinala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Igindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir.
Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid ko ya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas dam lagi ha sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami magkukula. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL recap naton first draw 3-2 una nga bula resulta 3 kag 2. Second draw 21-38 ikadwa nga bula resulta 21 kag 38. Third draw 18-23 ikatatlo nga bula resulta 18 kag 23. Dire, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot mao dako na 128,936,584. Ang jackpot 120,936,584. Ari ang kombinasyon in any order 32, 15, 9, 47, 41. Resulta sang 658, 32, 15, 9, 47, 40 kag 1. Saylo kita. 645 ang jackpot 18,616,747. Ang jackpot 18,616,747. Kombinasyon in any order 38, 10, 1, 15, 17, 8. Ang kombinasyon sang 645, 38, 10, 1, 15, 17, kag 8. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na kay Tisa Cicel Bermelio Panganiban. Muni nga, tamyaw gali ko no iya pamilya Bermelio, taga Proc Orchids, Hacienda Sibilina. Kay Art Tandoy morning, mati kami dia sa Hacienda Panggulayan, Central Maaw. Kay Patrick Medel Barina, good morning. Oh, sige. Kay Evelyn Sinaon, good morning. Gamonitor kami ni Lani Hulagay sa Purok Gaisano, Barangay Alhes. Kay Neil Brian Balues, oh ba, morning. Tamyaw ko happy 3rd founding anniversary sa RGBI Ram Guardians Western Visayas Dragon Chapter. Panamyaw, alin sa Ram Guardians Binalbagan Lion Chapter. Bao. Kay Jimmy Latido Sr., good morning. Pamati kami diya sa Barangay Mailom. Kay Lere Sison, naga-monitor sa Saudi Arabia. Lere Sison. Kay Francisco Guangco, good morning. May lang pag-upod-upod sa ato na. Tagsagid kakaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Ari anay ho. Ang epektibo kag natural
nga paracetamol kag pangtapna sa Presyon na tayo! Presyon na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako mangulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay Korno, kung ibanan mong budget nila sa tuig 2023, sila niya may national blackout nga matabo. Ba, kung ibanan gali ang budget, mamahog ka, nga i-blackout mo, daw hindi amuhaw. Kaya daw minyogin kaltasan ang ila sini budget. Dire sa Bacolod, karon nga adlaw daw dako-dakong halit gid. Tantaon ta kung mabalik gila yon sang Sineco, ang linupok sang ila linyada dira sa may reclamation area. Sabi ko na kung may linutanganay, pasado alaw linagabong lang. Kung ano natabo, linutanganay, gali kay ang ila sininga linya, nagsinagabong. Porte, amo na nga malapad nga bahin sang syudad sa Bacolod, alauna pasado, warat suga na. Ang iban nga reklamo na niya, porte, kainit. Init gid man. Kaya makbo kon bisan electric pan, wala gatiyog, kundi porte. Ang halit, tantaon ta, pabagoton na karon sa ulo adlaw ang Sineco, kon bala, balik dayon ang ila serbisyo. Kaya daw dako-dako ang halit, porte gid ang rinagabong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Kay Milagros Morales, good morning. Ga-monitor sila ni Edgar Morales ang barangay Maaw. Pa si Elizabeth Gamala, ari siya. Elizabeth, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay Gerson Panganiban, morning. Natamiyaw ko si Mama Heidi Panganiban. Kag Papa Jerry Panganiban, aga pa permi gabugtaw, gapamati sa Aksyon Radio. Salamat gida. Bisan paano, madamo ging salamat sa pag-monitor. Kay Miriam Joso, ga-monitor sa Manila. Taga Manila da, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid. Kakaagaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Ang dako ng balita headline amo ning bata ni Remulla kung pamatian ta kagabi kaghapon ang siling sang PDEA siling niya porte kabakod sang kaso batok sa anak ni Remulla. Galing amula na lain man yang amay, lain man ang anak, hindi man na adlaw-adlaw nga tanan ginabantayan sang amay, ang iya anak justice secretary pa naman, ang amay bahuo nga bata. Ginpakahuyan mo ang imo amay, sakit na mo.
amak mo nga ara sa pwesto, mataas nga pwesto ang amay mo, pakawian mo imo ya, naghaga di kawi inta sa illegal nga droga, baho, wala ka man maluoy tatay mo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Aber, diri kita. Pamatian tang report sa Bacolod City Hall, pagpahamtang kuno sang backchief nga opisina, kag coordinator sa tagsa ka mga hospital plano sang Benitez Administration. Balita City Hall. Detalye pod kay Action Art, tayo hupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Lubos na ginapasalamatan ni Councilor Calao Puentevilla ang commitment nga ginhimo sa Bacolod Queen Mercy Hospital o kon BQMH kasunod sa MUA signing nga ginpatigayon na kahapon nga daw. Suno kay Puentevilla, isa ka maayong indikasyon para sa kadalagan sang health care program sang syudad ang plano sa nga mga hospital nga magpain sang 30 ka mga air-conditioned ward. Dugang pa ni Puentevilla, ginatinguan man ni Mayor Albi Benitez nga marilis sini nga bulan ang 20,000 ka mga backchip cards nga kabahin sa una nga batch ang mga benepisyaryo nga target sang syudad. Ginklaro man sang konsihal nga magluwas sa validation process nga ginapatigayon sang syudad. Ginakonsiderar man sang alkalde ang posible nga pagdihon sang backchip office nga among mga tutok sa among nga programa langkoy na ang pagpahamtang sang backchip coordinator sa tagsa ka mga hospital. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon at Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Si Juan Cordero, morning ko no, mahaw ta. Bago lang ko abot, walking. Amo nang nami. Kinanglan mapagsik ang lawas o luig exercise kada kon aga. Kay Edi Laos, good morning man. Upod lang ni Nanay Isabel, dira sa Victorias. Taga Victorias da, good morning Uy, kamusta galis kapihan da, dugay-dugay na ako kadto da ba? Kay kabudlay sa aton sitwasyon Pero sigurado si Monsing Syuko narada pirme, si Joel Perido, si Jubert Carion, si Mayor, si James Patalagsa, si Bida Tumbos, si Roger Aguirre, si paring JC Sindico, si Bibitan, ambot si Parikano Rivera kag Lore Apurado ka pamasyar pa da. Ang mga minstead si Boy Bala, si Dot Sullivan, si Munit Rujas, si Nilson Distrito, si Diok Torres, si Larry Benitez, si pare Ed Jamson Bla, si Maral, kag si Billy the Kid Caro, si Jimmy Candelario. Hidlaw mo ko kay Pulding Ipis ba? Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Kay Heidi Magallanes Haranilla, good morning. Tamyaw ko happy birthday. Kay Maria P. Tuwason sang Silay. Sige, kay Maria Peda, happy birthday, ged. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon nga imnan ko kuno sang Santon Plus Gold. Kasulod sang duha ka siman. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate.
Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukib. Ang report sa Kapitolyo, una nga pagkaon ni Grosanon Feed Manufacturing Summit ginpatigayon sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Detalye sa niupod kay Aksyon Marlon Hinobia. Aksyon Marlon. Ginpangunahan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang first pagkaon Negrosanon Feed Manufacturing Summit sa Negros Residences, siyudad sang Bacolod. Ini amo ang duwa ka adlaw nga aktibidad nga nagatuyo agud tong tipunon ang tanan nga mga feed mill stakeholders, associations, cooperatives, mga farmers, kag government agencies para nga diskusyonan ang mga opportunities, magdihon sang plano kag magpangita sang solusyon sa subong feed mill industry concern sa probinsya. Suro kay Lacson, ini nga summit ang nagresulta sang relevant policy, interventions kag enabling mechanism nga nagresulta sa mas mapag-on nga sektor sa agrikultura kag food security. Yagin pasalamatan ang mga stakeholders kag nagtambong sa sadinga summit sa ila sadinga suporta sa agricultural programs sang gobyerno probinsyal. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36 na. Kay Lucy Carmona niya kapita. Salamat gid sa pangagda kape. Sige si Ana Sinuro adlaw-adlaw ini nagaupod sa aton programa tagsagid kakaagahon. Hoy sa mga Katoliko bla, siling sang inyo kasimbahanan nya face to face tambong kamo sa misa kon Domingo. Ay, ang misa bla o may ano man nga klase sikta, basta nga may ara misa, tambong kamo ha. Importante bla ina. Ang pagtambong, isa kasmana, kisama lang na, Domingo, abi, pulo pamasyar kamo sa simbahan, tulo tangla kamo sa langit, para nga daw malayo kita sa disgrasya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Kay Rosel Polhencio Susana, good morning. Si Kati Berwa, ari man siya, nagaupod sa aton karon nga aga. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado, masaligan niya brand kag medical doctors recommended vitamin D3.
na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naghatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha nga mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat kay sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maituban o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:42 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian isa kabilayaran ng programa. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi.
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na lang sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo?
Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairit. 28 na damo ang nagareklamo. Labi na gid ang kabataan bla sa sulod sa puluyan niya ba soft drinks wala na, nadula na, uhaw ka perme, pagkatapos kaon, gapangita na sila mo sa mga soft drinks bla, kundi nadula. Timbot ko anong rason sa likod siya, ginahod o kung ano nga plastada. Pero para sa akon na mas maayo nga madula na gid sa lubos, no? Kay ti ka budlay ang balatian bala nga idulot sini sa aton kabataan. Kadamo na sang mga testimonya nagpamatuod nga soft drinks hindi gid man maayo sa lawas mo. Kung amigo ko pa nga doktor niya kung madula ini siya, mas maayo pagid. Kay kadelikado gali na. Kadamo sa mga balatian na gintunaan, amoy ng soft drinks ba? Soft drinks sa aga, sa ugto, sa gabi, kung daw medyo uhaw, dagan dayon, bakal soft drinks, tinadula, kadamo sa mga reklamo nga nadula ini siya. Pero para sa akon, mas maayo. Ang advice ng amigo ko nga doktor niya, kung madula ni siya pare, mas maayo pagid. Madamo sang aton mga utod nga mag-ayo sa ila balatian. Nya kadamo-damo na sang amon mga pasyente nga ginalinan mga soft drinks lang. Nagbalatian kag lala pa nga klase sang balatian. Sos Maria Jose. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Kay Jenny Solgon, good morning. Kay Mary Joy Victorino Flores Macawile, good morning. Kapamati ko no si Mama ya Mary kag Papa ya Robert Flores sa Barangay Carolan, Kabangkalan City. Kay Juliet Colingco, good morning. Sa Takurong Sultan Kudarat. Sige. Dire kita na yun, ang pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa records ang aton kapulisan. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, ginabulong karon sa ospital ining 51 anyos nga lalaki matapos aksidente nga nabuguan sa salakyan alas 3 pasado sining aga sa Dalan Lacson, Barangay Mandalagan sa Siyudad sa Bacolod. Ining biktima ang gingkilala kay Ricky Lampernes, taga Siyudad sang Silay. Sa initial din nga pagpangusisa ni Police Staff Sergeant Richard Dimaala, nagtabok sa dalan si Lampernes ang aksidente nga nabungguan sa salakyan nga ginamaneho man ni Angelo Gonzaga, 18 anyos. Residente ni siya sa Purok Sawmill, Barangay Bata, nga nagabiyahe halin sa south going sa north nga direksyon. Si Lampernes aksyon na Fred sa karon ang padayon nga ginabulong sa Riverside Medical Center matapos nga nakaangkon sa pilas sa iya sining ulo. Sa dugang paginaton nga balita still sa Police Station number 3, preso karon ining preso sa custodial facility sa Police Station number 3 ining 33 anyos nga lalaki matapos ginserbihan sa mandamiento de arresto sa Purok Santol, Barangay Mandalagan. Din nang inaaresto ginkilala kay Rodolfo Magwanwa Jr., residente sa Purok Mahigugmaon, Barangay 22. Sunod diri kay Police Staff Sergeant Ayan Joy Brinkes, ining si Rodolfo Magwanwa Jr. Gin-aresto by virtue sang warrant of arrest matapos nakabayular sa kaso Republic Act 9165. Action Alvin. Yes, sir. Mangkot lang ko sa palibot subong brown out gyapon. May portion action na Fred, nagsiga ang suga, particular going ka sa may area sang northern part sang siyudad sa Bacolod, pahalin sa may Capitol ba na action na Fred, butong pakato sa Barangay Bandalagan kag Barangay Bata, may gasiga ng suga. Okay. Report sang patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D3 kag PCO nga makita sa reports ang patrol, ini si Aksyon Alvin Graba.
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 namangkot lang ta kay Aksyon Alvin kay kadamo sa mga mensahe bala nagapalayag kung saan mabalik ang kuryente kay porte kuno sa pagkainit tabaw kabatyag sila tuman nga kainit sa iban nga lugar ya gabagyo diri sa ato niya mabatyagan ang porte kapaang nga panahon. Kay Roger Burgos da, tamyaw kuno si Mamay Winnie Giray Burgos ang Biscom Compound, Binalbagan. Kag pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota, always gid naga-monitor. Sige, kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning man. Dira kay Nobe Magapan, monitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Billy Albay, good morning. Kay Ray Flores Barayuga, good morning man. Balik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Napatunay. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, maghahalong Time, las 5:57 na, standby na. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay aksyon Boy Duran kag aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.